May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo nagadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Nagbabatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Negros Occidental LGU nagban sang baboy gikan sa Bacolod City. Bacolod City naglift na sang pork ban para magbarato ang presyo sang baboy sa merkado. Wala na may nagparking sa Gatuslao Street sa tubang sang Hall of Justice sa Bacolod kasunod sa natabo nga clamping kag towing. Suspek sa pagpangbuno sa banwa sa Ginigaran, patay matapos gintiro sang pulis. Kag sa Good Vibes, food delivery rider nga nagawaras ka babae sa tunga sang dalan, nagbatol sang reward. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, presyo sang diesel kag gasolina maga-rollback was nga adlaw. Nagpagwa na sang announcement ang mga petroleum companies nga sa buwas, Pebrero 27, may rollback. 95 sentimos sa diesel, 70 sentimos sa gasolina, kag 1.10 naman sa kerosene. Inibangod nga ginapaabot nga hindi na magsaka pa ang konsumo sa produkto petrolyo sa bilog nga kalibutan sa masunod nga mga inadlaw sini nga tuig. May mga motorista nga nagkomento nga kung may oil price hike, kadako sang kantidad, pero kung mag-rollback na, senintimos lang. Natabuan lang gid ini kuno suno sa Department of Energy. Sa number 9, matapos ang matabo nga clamping kag towing sa Guasang Hall of Justice ang Biyernes, wala na sa may nag-parking sa Guasang Hall of Justice sa Gatuslao Street sa Bacolod City kaina sang aga. Yaring report. Namaguhan si Gilbert Gutierrez kay masabi, 7:30 pa lang sang aga, halos puno na sa nagaparking nga salakyan ng atubangan sa Hall of Justice sa Gatuslao Street sa Bacolod City. Sa abi ay nag-a-assist sa mga nagaparking diri. Pero kainis ang aga, alas 8:30 na, bakante sa gihapon ang Gatuslao Street. Kamu ni oras, puno na salakyan. Oo, puno na. Subong adlaw, Oo, ayun na. Ay, towing naman sila. wala na gid. Oo, paano parking, bawala naman. Pati ang mga depasero nga mga salakyan, tayo yun nga makapundo kag makapapanaog sang pasero kay bakante ang iningabahin sang dalan. May private nga salakyan nga nag-attempt mag-parking pero ginistorya sang traffic enforcer nga si Medley Guevara. Wala mo na sir, wala mo sir. Talaga sir, sir. Suno sa iya, subugod-subong adlaw, diri siya anay ginassign para magsaway sa mga nagaparking sa Gatuslao Street. Ginaistorya niya lang ang mga driver nga hindi na diri pwede parkingan. Wala gid may nag-attempt pag-parking sir. Kaya man sir lang kay may maparta ni iti nasaway ko lang eh. Gisaway na lang, pabalo lang. Paguro ka balo yun. Nambala ko na siya nga sir, hindi ka pwede ka para sa sir mo. Mayo lang pag-approach siya. Hindi ka ano, kay Wala mo yung pinangutos sir. wala man sir kay Mayo, man mag-approach sila sir. May mga nagainabot nga mga abogado nga nakabarong kag naka-coat and tie, nagalakat halin sa unhan. Isa sa ila, nagayo nga hindi lang magpakita sang itsura. Ginbilin niya lang kuno ang iyang auto sa isa ka fast food chain. Di ka nag-parking ka sir. Jollibee. Sa Jollibee ka na nag-parking. Oo. Nakatakat na doon. Oo, exercise lang tanan. Kutob sa mga nagaparking sa Land Bank of the Philippines nga nagagwa sa dalan, ginasaway sang traffic enforcer. Sa kilid sang Hall of Justice sa may Cottage Road, ginatugutan ang magparking. Pero hindi dapat magparking sa pedestrian lane. Kani ang nag-attempt magparking sa pedestrian lane, ginhambalan nga hindi pwede. Biyernes nga adlaw, may mga gingklam kaginto nga mga salakyan sa Gatuslao Street, iban diri salakyan sa mga abogado. Matapos may masampulan, wala na sa may nagparking. Gani si Gilbert, mangita na lang kung anay sang iban nga pwede ma-inkaman. Nalipay man siya nga sa pila niya na diri katuig kapag puyo sa tabok lang sa Hall of Justice, naghawa na gidman ang dalan. So di ka panuhin ka mo. Ay, ayos lang kung wala sir, yung problema. Hindi ano na lang yung income. Aw. Nakita sir, kung asa Nakita man. man. Kung asa na po ng mapangitaan dito na po. Eh, okay naman sa kuha po. Eh, mas okay pa gani na gani, nahawa na. Makadagan, salakyan, sakto. Oo. Eh, di na traffic pa. Nagpauli na lang siya sang temprano, pero kutob sa mga nagalabay, nagamuno.
Pwede lang man gali mahawanan ang ini nga dalan nga sadtuan ay masako kay pihak kag pihak nga lane ginahimo nga parkingan. Sa number 8, 27 milyones pesos nga balor sa mga proyekto ang gin-turnover kainis ang agas ang gobyerno probinsyal para sa Integrated Social Forestry Organization kag mga people's organization. Suno kay Attorney Julian Bedrio, ang Provincial Environment Management Officer sa Negros Occidental, ang programa ang nagalakip sa mga activities nga nagatuyo sang pag-develop kasubong man sang management sang upland ecosystem para sa 25 ka mga banwa kag syudad, 37 ka mga people's organization kag 5 ka local conservation groups. Nalakip sa proyekto ang 16.1 billion pesos nga support para sa watershed management and development program, 5 million pesos bilang suporta sa upland ecosystem management, 3 million pesos naman para sa livelihood sa mga kababainhan sa coastal areas kasubong man sa mga kabukiran, kag 3 million pesos para sa farm tourism program. Ang partnership nagatuyo nga mabuligan sa ilang nga palangabuyan ang mga natungdan kag kabaylo sini sila ang nagabulig sa pag-amlig sa palibot ayhan sa baybayon o kun sa kabukiran. It's a holistic approach, no? So it's also with educational campaign to them na ang punto ginada is for them to have alternative livelihood sources, no? Aside from syempre pagkuha sa resources nga ara na sa ila. Also, kung ano ang mga sustainable practices, no, in the coastal or in upland communities. So for the coastal, hindi na sila mag-resort into illegal fishing activities. In fact, there are community-based law enforcers. So sila ang maka-report, no, in terms of silang mga kumaga sila ang on-site naman maka-report sa mga illegal fishing. Sa number 7, Bacolod City Mayor Albi Benitez nagpatawag sa emergency meeting kasunod sang nagadubo pagid karon nga supply sa tubig. Mas nagdubo na gid ang supply sa tubig gikan sa Basiwa Prime Water karon nga tig-ilinit sunod sa kay Mayor Albi Benitez. Gani buwas liwat siya nga magasapol sa management sang water utility upod sa mga water supplier kag datungdan nga ahensya para sa isa ka emergency meeting. Ginsiling sang alkalde nga yara na sa iya nga ang mga kontrata sang duha ka mga water supplier nga sarang mag-supply para sa ginakulang nga masobra sa 5 million liters a day sang Basiwa Prime Water. Pero para sa alkalde, may kinahanglan nga drastic engineering measures agud matatapan ang ginakulang nga water supply karon nga tig-ilinit. 3-6 ka bulan ang gintalana nga timeline sa alkalde para mapatuman ang ginadihon nga dugang infrastructure projects agud masolusyonan ang malawig na nga ginareklamo sa mga konsumidor angot sa kulang nga water supply. I do not know technically kung ano pwede kong mahimo. That's why nagpa-emergency meeting ko para mabalanta kung ano ang mga solutions nga pwede. Kung instead of laying down pipes, kaya ang pipes siya makut-kut ka pa, kag magutang ka pa sa mga pipe, kasi pwede ko saan ay i-temporary na lang para makasulod lang tubig sa aton nga network. Then we will do that. So, but I need all the technical studies to assure us na pwede gini mo. Amo na ang meeting tomorrow. Sa number 6, 3 patay nalakip diri 4 ka tuig nga bata sa separado nga mga aksidente sa Bacolod. Wala matalupangdan sang driver sang pick-up ang 4 ka tuig nga bata nga lalaki sa likod sang iya salakyan. Resulta nga ini ang iya na isulan kag napatay Sabado sang gabi. Ginsiling ni Police Station 4 Commander Police Captain Francis De Pasukat, nagahampang ang mga kabataan sa dalan kag nagsuhot sa salakyan ang biktima kabangdanan nga wala siya makit-an sang driver. Mayara na sang inisyal nga pag-aregluhanay sa tunga sang driver kag pamilya sa napatay nga biktima. Samtang
Samtang dead on the spot ang duha ka lalaki nga nagaangkasanay sa motorsiklo sang masagai sa Center Island sa Bias Aquino Drive kaina sang kaagahon. Nagwa sa pagpangusisa sa Police Station 4 traffic section nga gikan sa shopping area, madasig nga ginamaneho ni RG Flores ang motorsiklo sa aksidente ini nga masagai sa Center Island kag natumba. Wala sang helmet ang driver kag ang iya lalaki nga back rider gani lunsay nag-angkon sila sang pilas sa ulo kag lawas nga nanging kabangdanan sang ila hinali nga kamatayon. Time to time sa patrol, ginapasaway ko na da sir ang mga may bitaw mo tada mo dali. Ginapasaway ko muna sa akong mobile patrol, labi na kung maghapon-hapon kay amo na oras damo kabataan. Amo na sila nga gatambay. Ginsaway man na ang sa management dira. Ginasaway mo na sa gwardiya, galing may after sina, gabalalik na sila gapon standby. Kag sa ginikanan, giguro sa Oo, ang ginikanan, no? Hindi guro dapat tutukan. Pag hambal ni hambal, panindugan nila, hindi magbuhan ng kabataan nila. kay ban ka Sa number 5, apat ka mga soldado nga napilasan sa nagluntad nga enkwentro sa Escalante City, gintagaan sang medalya. Mismo si Colonel Orlando Edralin, commander ng 3rd Infantry Brigade, ang nagtakod sa medalya sa apat ka mga soldado nga nasamaran sa natabong nga enkwentro sa sitio Mansulao, barangay Pinapugasan, syudad sang Escalante. Kumalis ang Pebrero 21 tubtub 22. Nagkabaton sang Wounded Personnel Medal bilang pagkilala sa pagkabaganihan sang apat ka mga soldado sang 79th Infantry Battalion. Ginpatigayan ng awarding sa isa ka pribadong ospital sa syudad sa Bacolod. Ang mga gipasidunggan amo sanday Second Lieutenant Franz Jari Gonzalez, Private First Class Sandy Sibayle, Private First Class Gizard Messina, kag Ka Eduardo Linogon. Ang mga evacuees ang nakapauli na sa ilang mga balay kag balik naman sa normal ang klase sa Banwa San Toboso kag Escalante City. Sa number 4, suspect sa pagpangbuno sa Banwa sang Hinigaran patay matapos nga gintiro sang pulis bangod nagpalupok sang pusil. Love triangle isa sa ginalantaw nga motibo sa pagpangbuno. May report si Romeo Subaldo. Ito siya ma-fire extinguisher. Mala pelikula ang natabo sa sitio Tugbungan, Barangay 2 sa Hinigaran, Sabado sang aga. Sa video ni Warren de Guzman, mabatian ang sunod-sunod nga pagpalupok sa pusil ni Aladin Palkutan. Antes ini, iyagin buno ang iabyan nga si Edward Akupan, residente sang lugar ang live-in partner ni Akupan. Nagpadulong dito si Palkutan. Maindi pagang panay nga natabo amukon nga nabunaan ni Palkutan si Akupan. Matapos madala sa klinik sang Banwa, nagdegosar ang pulis kay Palkutan nga mag-surrender na lang pero hindi siya. Kag may bitbit ini nga 45 caliber pistol. Makapila ka beses nga nagdegosar si punong barangay Prudencio Villarias sa suspect nga mag-surrender. Ako sa nila ko, gwa ka da, kay kung buno mo, upod mo ya, wala na problema ya, kaya atuman lang tayo sa emergency. Pero, kung magwa ka da ya, manegosyata na, may storyanta na ya. Gani ang pulis na naman ang nagnegosyar. Tubtob nga nagdala na sang fire extinguisher sa sulod sang balay, ang hepe sang Hinigaran PNP nga si Police Major Clifford Batadhay para isuffocate ang suspect pero nagpalupok siya sang pusil. Ang himo ko sa bago na mo nga building, ang fire extinguisher. Okay. Ay gusto ko nga isuffocate lang siya. So, ging tira ko sa fire extinguisher, pagpuswak, siyempre pumuhog. Nagtuhom at may concern siya, do kalupok, pakpak. Dugay-dugay, nag-abot na ang katapos ng Special Action Force o UNSAF. Sang liwat nga nagpalupok sa pusil ang suspect, gintiro siya sang SAF, patay si Palkutan. Papasan niyo ko, apat sa lupok dalaga ko. Silang nila, sir, dugay-dugay arang sap. Ang sapya, may ballistic shield. So, dito na namon yung assault. Pag-assault, nagtira pa sa isa ka tira, so nagdad na tirahan sa katropa. Sunod sa PNP, ang suspect kag ang biktima may kaso nga robbery kag updanay sila sadto sa sulod sa presuhan. Dugang panibatadhay, posible ang live-in partner sang nabunan ang ginhalinan sang away sang duha o kung posible man ang lansihanay. Kalawig na sang tiner dire sa ospital sang nabunan. Ang asawa to lang to gyapon tinangaking na ko nga wala daging kantuan na ding bana. Pakwato, iting pakwato sa tanod, asawa kag ang duha ka bata.
Pagtapos amo na to nga nagkuan sila nga may nabilin pa to nga upod ang nagbuno ato to sulod may armado di amo na to mo pagkanto to. So love triangle nga case possible. Possible siguro. Kuan o lansihan man. Ang nabunan nga si Akupan, agin saylo na sa isa ka ospital sa Bacolod bangod sang pilas tugas ang pagbuno. Ginapadalman pa sang PNP kung ano gid ang ginawayan sang mag-abyan. Sa number 3, hindi man pwede makapili sa imong mangin political opponent. Gani bisan sino, pwede makapadalagan. Ina naging reaksyon ni Governor Eugenio Jose Lacson sa tunga sa nagagwa nga istorya nga mahimo magpapili bilang 3rd District Congressman o kung bilang gobernador si Ana Victoria City Mayor Francis Frederick Palanca. Sunod sa kay Lacson, dapat nga mahangpan sang tanan nga ang 2024 political season na. Sa Oktubre, mag-file na sang tagsa nila ka Certificate of Candidacy ang mga magapapili. Gani kung may mga realignment man o kung pag-reorganize sa mga partido, ini ang ginapaabot na. Sa bahay ni Lacson, iyagin sili nga siya ang magapadayon sa iyang obra kag mismo ang pumuluyo na ang maga-desisyon. Well, anybody can run whatever position. You're welcoming it. Oh yes, we cannot choose our opponents, no. So everything is possible. But you're confident that you will have a third term? Well, we continue to work hard and we will be judged by the people. Sa number 2, Bacolod ginlift na ang pork ban sa tuyo nga mapahagan-hagan ang pagsaka sang presyo sa mga merkado. Ginkakas na sa Bacolod LGU ang katapos ang ASF Interagency Task Force yung nagabantay sa Bredco kag Banago Port karon nga ginlift na ang pork ban sa syudad sandigman sa gin-issue nga Executive Order number 9 ni Mayor Albi Benitez. Ginpahayag sang alkalde nga nabase ang pag-allow sang pork kag pork meat products sa syudad sandigman sa Memorandum Circular number 12 sa Department of Agriculture kundiin ginatugutan ang entry sa mga pork and pork meat products sa tunga sa mga LGU nga ginakabig red zones. Ang Bacolod ang nalakip sa red zone tugas ang kaso sang African swine fever. Nagapati si Mayor Benitez nga sa paghatag pahanugot sa iban nga lugar nga makapasulod sang supply sang baboy sa syudad ang makabulig sa pagpahaganhagan sa pagsaka sang presyo sang baboy sa merkado. But we still have to follow the guidelines ng butang sang Department of Agriculture. My understanding is red to red okay sila. But kung hindi na ta red, tilay na siya. Yung province ko, hindi sila yung mag-open. Well, my understanding is they're just reviewing their ordinance. Okay, may provincial ordinance so sila that is in conflict sa Department Orders ng Agriculture. This was, of course, we felt that it was already high time that we allow pork tungod sa atong presyo sa atong mga merkado. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa Negros Occidental naman, padayon sa gihapon nga banned ang pagsulod sang baboy, karne sang baboy kag pork-related products gikan sa mga lugar nga may kaso sang African swine fever. Sa executive order nga ginpagwa ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, may total ban sa pagsulod sa buhi nga baboy, karne sini kag iban pagid nga mga pork-related products gikan sa Luzon, Mindanao, Region 8. Panay Island, Guimaras Island, Probinsya sang Cebu, Camotes Island, Bantayan Island, Negros Oriental, Bacolod City, kag iban pa nga pungsod nga may kaso sang ASF sanding sa deklarasyon sa Department of Agriculture. Patag ni Governor Lacson, luyag sa probinsya nga makabalik sa anay estado sini nga isa sa mga pinakadako nga producer sa backyard hog sa pungsod. May pila na ka mga lugar sa probinsya nga amat-amat na ang recovery gikan sa ASF kag nagahanda na para sa repopulation. Kung ang Negros Occidental producer, ang Bacolod naman consumer. Ginako man ni Lacson nga
Mangin mabudlay ang monitoring sa probinsya, labi na nga nagbukas na ang Bacolod kag ang Bredco Port nga pinakadako nga puerto nga yara sa Bacolod City kag hindi na ini jurisdiction sa Negros Occidental. Pero ang probinsya ang magapangita sa pamaagi para mapatuman ang pagdumili sa pagsulod sang baboy gikan sa mga red zone. Sa EO sang gobernador, may pila ka mga exemption sa ban kaangay sa processed pork products nga naluto, transshipment sang imported pork, ini may mga upod nga kondisyon kag requirements. All ports under the supervision of the province will strictly follow the no entry zone for pork products coming from red zones. So wala na hindi na magbantay sa Bredco ang province because that's Bacolod. Yes, wala naman. So, we'll find ways on how to monitor it that indeed there are deliveries here in Bacolod. We want to get back. We want to be a top producer again, and so we have to follow the protocols, like pre-sentineling, sentineling, and repopulation. So there are areas now that we have done. We're doing sentineling. Some are promising, and if we're convinced that it's safe, then we will start to repopulate. But our guiding principle is that we want to regain back that status. Sa Good Vibes, food delivery rider nga nagbulig neutralize sa babae nga mayara sang diferensya sa pamensaron ginhatagan sang award ni Mayor Albi. Yaring report ni Nico Delfin. Nangin instant hero ang food delivery rider nga si Arnold Malba sang iya ginakos ang babae nga may diferensya sa paminsaron nga sadto nagmaoy nga may bitbit nga kutsilyo sa circumferential road sa nagligad nga simana. Sa buligban sa mga gwardya kag pulis, natigayon nga na-neutralize ang babae. Gani kay na personal gin kilala kagintagaan sang reward ni Mayor Albi Benitez si Malba na tungod man sang iya pagkabaganihan. Hindi pala hapos mo for an ordinary citizen to do something beyond what they are asked for. No? So may mga cases nga ang tawag nila, a certain individual will go out of their way kay, I guess, nagtaka ka sa traffic, kamuganit yung una siya o ano? Una-una sir, namangkot po kung gaano katugay. Kung sabi niya yung isang pamangkot na may dilugay na daw. So naka-idea po kasi yung attention sir, tari sa mga damang tao. Nung kita sa video, naglibot ko, tapos nag-stop ko sa likod niya. So ito ko na point. Lubos naman ang pagpasalamat ni Malba sa alkalde kag bisan sa mga netizen nga nagdayaw sa iya. Pagiman sa nabaton nga kwarta gikan sa alkalde, luyag ni Malba nga magamit ini para sa pagpabulong sa iya mga ginikanan. Overwhelmed ako, tapos unexpected. Mga sabi nila unexpected ko ma-recognize ko nila. Anong himuon mo sir sa ano? May monetary siya galing ano? Anong plano mo? Una siguro baka sa nanay ko, laglag ko baka sa nanay at tatay. May masakit parents mo? Para kay Malba, iya lang ginhimo ang iya masarangan agod mabuligan sadto ang mga otoridad. Sa video nga naglapta sa social media, ginpakita ni Malbang kaisog agud lang makontrol ang nagwaras nga babayi. Mabakalang man siya kuntani sadto sang kaldero sa malapit nga department store sang malabyan ang amo nga sitwasyon. Anay security guard si Malba kag para sa iya, hindi siya magduwa-duwa nga magbulig sa mga kasubo nga sitwasyon kung nagakinahanglan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Or at least ang kwarta nga nabato niya, kung bilang mo na siya nga amon, wala ta kabalo, makado sa mayo nga bagay bakal ipabulong niya sa iya ginikanan. Nagbalik man sa iya mo. Kung may ginimo ka man namin, ibabalik interview sa iyo. Kaago mo ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.